Kag sa number 1, 17 ka mga grade 5 nga estudyante sa Cadiz City ang nagkalahilo sang magkaon sang Kasla. Ginsiling ni Richard Amante ang pamuno sa Cadiz City District Disaster Risk Reduction Management Office nga nagresponde sila Miyerkules sang hapon matapos nga makabaton sang tawag mga alas 4 sang hapon. May mga naglingin ang ulo sunod sa iya sa kityan kag nagpalanuka. Nakumpirma nila sunod kay Amante nga nagkaon ang mga kabataan sang Kasla. Sila ang gindala gilayon sa primary care facility sang Cadiz City kag gilayon nga ginhatagan sang medical attention. Ginsiling ni Dr. Maria Victoria Ibanez, ang City Health Officer sang Cadiz, nga alas 4 sini nga hapon ang anom nga damlag pa ginpabilin sa primary care facility sang Cadiz ang nag-discharge na. Tigay naman nga napapauli damlag pa ang 11 ka iban pa sunod sa kay Ibanez upod ng instruction bahin sa ila nga mga bulong. Ginasulit sang otoridad nga likawan ang pagkaon sang Kasla. Damlag pa, nagpagwa na sang advisory ang Department of Health angot sa posible kahalitan nga matuga sang pagkaon sini. Suno kay Amante, ilakip na nila sa training sa mga eskwelahan ini para mapahanumdum ang mga estudyante nga hindi magkaon sang Kasla. Iniupod na rin naman sila subong sa among mga training sa school. Okay. Na mga dapat hindi kaunon sa mga estudyante. Kay, actually, I am also a victim of this Kasla. Ay, to. Okay. Muna, makalipong ginakag makahilo, makalasot.